Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. ¡Viva! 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 ¡Señor Santo Niño! ¡Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad, sang Iloilo, nag-iimbitar sa inyo sa pagkare, kag pagsaksi, sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva, Señor Santo Niño! Viva, Señor Santo Niño! Viva, Señor Santo Niño! Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nahadlok ka niya ako sa dugo. Hindi pala nga may phobia ako sa dugo. Kagun mahimo pa lang. Idigid ako gusto nga makakita sina. Sige trapuan ko na lang inisang panyo ko. Ara na. Wala nagatulo ang dugo. Kagamay man lang sang pilas ko nga ini Madali lang ni mag-ayo. Kag hindi ka na magkabalaka, Chiska. At dali na. Mapadayon na kita sa aton paglagaw sa unhan. Wala! Nakita bala ninyo nakita ko? Ato? Ina. Nagkahibalo ako sina. Amoy na ang gruto sang Lourdes. Kag nahamtang sa babaw sang bungyod. Kadamo, gidya sa nahibalaan mo, Chilian, no? Ay, hoo, gali. Pwede kita nga makakadto, dira? Pwede siguro, Apang tama kataas ang sakaon mong hagdanan, ho? Kag ginapatihan, nga kung maisip mo sang husto kun pila ang kabugusan nga halintang sang hagdanan nga ina, pwede ka na makapangayo. Aba? Matuod, Jillian? Bisan anong pangayuon mo? Ihatag niya? Oo. Kadamo sa nagapati sina. Ay, kuna mo, dali na ka mo Masaka kita sa hagdanan nga ina. Daisy? Nga nagdulog ka? Si Chiska. Do hindi na siya makasarang magsaka, Kalayo na sang antad niya sa aton. Hoy! Chiska! Dasiga na dira! Madali na lang kami makalambot sa ibabaw, ho? Oo. Dali lang. Ay, mapahuway na ako sa makadali. Ay, kaya hindi na gina ako makasarang, Masunod lang ako, Ay. Ate, sige ha? Magsunod ka na lang sa amon. Dali na, Days.
mga tiil. Ay, ato na sila nga duha, oh. Kalayo na sila, katama. Samtang ako, nadulaan na ako sang kusog sa sobrang nga kakapoy. Piyungon ko na lang ang akong mga mata. Agod nga makarelax ma ako sa makadali. Oh my. Bay, ang dagway ni Jan ang nakita ko. Oh my. Kag hinali lang ako nga nakaangkon sang kusog. Oh my. Kag nagbalik ang kapagsik sa akong lawas. Hindi. Kag ano ini? Nadulang kakapoy nga ginabatsyag sa akong mga tiil. Anay ka. Ay, masunod ako sa ilan ni Daisy kag Jillian. Ay, madalagan ako pasaka sa hagdanan niya ina. Hinapon na ako, Jillian. Kamuman ako. Kahinay sa inyo. Hoy! Cheska! Hala, kadasig siya, ha? Nalapawon pa lang kita, ho? Yes! Ari na ako! Naunahan ko ka mo! Hala, paano niya nabuhat ato? Halos na gani siya ginan makataklad. Milagro ba? Kadamo ka isang tao diri sa ibabaw, no? Kag nagasindi sila sang kandila. Oo man. Tadali, masindi man kita. Hala, tulukan ninyong tigulang nga nagapungko sa higad, ho? Hala, tigulang na siya katama. Puti ng tanan niya nga buhok ko. Kag may ginauyatan siya nga karatula. Nagapanghimalad siya? Dali, mapalapit kita sa iya. Lola, nagapanghibalad ka gali? Ay, oo. Gusto ninyo nga magpahimalan? Oo, pero wala kami sang kwarta nga ibayad. Uy, Cheska, nagkaano ka ba naman? Nagapati ka mo sa mga himalad? Hindi na matuod. Ako, Lola. Gusto ko nga magpahimalad. Ay, sige. Magpungko ka diri sa tupan ko. Oo. Iduhol sa ako ng palad mo. Ari, Lola, Hindi. Ang nakita ko sa iya palad, dugo. Nakibot gid siya sa makita niyang palad ko. Malain ini nga palatandaan. Sa sunod sang malawig nga panahon ko, sa buluhaton nga ini, abo pa lang ako naka-eksperyensya sini. Mas maayo kung hindi ko na lang siya pagsugiran sini. Lola, ano ba na nakita mo sa palad ko? Wala. Wala, iha. Ang maayo pa, gamitan ko na lang ikaw sang tarot card. Madali lang, ha? Kay bukaron ko ini, kag balasahon. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang
blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ara, magabot ka sang 3 ka baraha, Inday. Oo, Lola. Ay, ara na, Lola. Magpamati ka. Ining 3 ka baraha nga ini, nagasimbolo sang kahapon, subong, kag palaabuton sang imo kabuhi. Hinali lang ako nga ginkulbaan nga hindi ko man mahangpan. Ibutang ko sa lamisa, ha? Ginbutang niya una sa lamisa ang isa ka card. Kag makita ang imahe sang isa ka babay nga wala sang bayo. Amo ini ang laragway sang imo kahapon. Anong buot mo silingon, Lola? Bantog ang ngalan mo, bisan sa diin lang nga forte. Tungod sa ginaangkod mo nga katahom, hindi maisip ang nagahangad kadagadayaw sa imo. Madamo ang nakakilala sa imo. Oh my God! Daisy! Hustong ginasiling niya. Popular ka sa eskwelahan, di bala? Apang, may di paghangpanay ka mo sang mga ginikanan mo. Hindi ka gusto nga magrebelde sa ila. Apang ipakigbato mo kung ano ang ara sa kasing-kasing mo. Kag sa bakita ko, sobra ka kung magpalangga. Ginkuha naman niyang isa ka baraha. Kaginbutang sa lamesa. Abo naman inyang baraha nga nagasimbolo sang imo subong. Suno sa baraha, ginapatungan ka sang duha ka ido nga ilahas kun gabi. Isa ka babuot, kag isa ka mapintas. Dako ang kinalain nila nga duha. Apang, isa lang ang handom nila. Kag ina, abo ang bulan. Kag ang bulan nga ina, amo ikaw, Inday. Kag isa sa ila ang magadulot sa imo sang trahedya nga ikakibot sang tanan. Ang duha nga ini, pareho nga may bahin sa kasing-kasing mo. Pagapakamahalon ka sang sobra-sobra sang tawo nga ginalikawan mo. Sinong tawo nga ina, Lola? Kag sino ang duha nga ina? Ambot, wala ako makahibalo. Nagdasig pagid ang pagkubakubas ang dugan ko. Daw may ideya na ako kung sino sila. Ari ang katapusan nga baraha. Ginbutang naman niya ang katapusan nga baraha sa lamesa. Diyos ko, pareho sang una nga baraha. Nakita ko diri ang madamo nga dugo. Ay! O Diyos ko! Ang tao sa baraha! Nabitay nga suli! Hindi! Patay ka, Daisy! Malain niya ang paratandaan! Nagsala ka, Inday. Lola?
Ang barahang nga ini, amo ang simbolo sang inyo palaabuton. Isa ini kapaandam, ilabi na gid sa imo, Inday. Sa akon, Lola? Oo. May atubangon ka nga hitabo sa diin. Kinahanglan mo nga magpili. Kinahanglan mo ini nga pamensaron sang maayo para sa kaayuhan sang tanan. Indi kagid magsala. May wala ginalauman nga bagyo. Nga isa sa inyo nga mag-abyan, amo ang mangin apa nga saksi. Ha? Apa nga saksi, Lola? Apa nga Ano bala ang matabo, Lola? Ano ang matabo sa palaabuton? Trahedya bala? Ginuryatan niya ako sa kamot. Inday, halungi ang kasing-kasing mo. Labaw sa tanan ang kaugalingon mo. Hindi ako makahangop sang buot mo silingon, Lola. Mahangpan mo gid ina. Ay, si Lola bala mo. Ginapahog mo lang siguro kami. Dali na kamo Malakat na kita. Pangitao na nato ng mga classmates naton. Ari ang bayad, Lola, dali na kamo. Hindi ako mapahamtang sang ginhambal sang tigulang nga manog himalad. Daisy, Chiska, Jillian. Uy, hala, si Ma'am. Ata dali, palapitan na naton siya. Ay, amaw Diyos ko. Kaina pang pangita namon sa inyo. Abi-anay namon ni Miss Villas kung nagtalang na kamo. Sorry gid, ma'am, ha? Nagbulag kami sa grupo. It's okay. Sige na. Magbalik lang kabo sa bus para nga makapanyaga na. Okay, Ma'am. Kag madamo gid nga salamat. Nakapauli na kami hilin sa field trip namon. Apang wala gihapon na dula sa pinsar ko. Ang ginhambal sang manog himalad sa akon. Kag hindi mahimutig nga nagabatsyag ako sang kakulba. Ano man? Nagahimo-himo lang bala siya sang istorya? O kun basi kun matuod gid man nga makita niya ang akon kapalaran? Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Magabian sa dagarinyo sa pagpamati ang bagabatang umagsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan.
mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kun NCCA haligi ng Dangal Awards. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamata sa magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot kung kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Emerald, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala? Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me.
Bukatahong gid sang akon anak ba? Ay, sigurado nga babaton ka gid sa ginaplayan mo. Magdilang anghel ka lang kung tani, Nay. Nagapati gid ako nga mabaton ka anak. Ata dali na, magkaon ka na. Sudlis ang pagkaon ang tiyan mo bisan jutay lang antes ka maglakat. Ay, hindi na lang, Nay, ah. Base bala kung mapanas pa karon ang lipstick ko, haw. Ay, hindi ba himo nga hindi ka magkaon? Mabudlay na kung magutuman ka eh. Magkaon ka bisan jutay lang. Pagpamutang ka ng liwat sang lipstick karon eh. Sige na lang gani. Ari na ako. Amo na ining address ng kumpanya nga gina-applyan ko. Arang guard. Mamangkot ako. Good morning. I'm looking for Mr. Renato Andres. Sa second floor. Sa personal department, ma'am. Ma-apply ka? Oo. Ate, sige ma'am. Ibili ng ID mo Kag mahimo ka na dahil makasaka. Salamat. Hustuhan kinang pag-abot ko. Aran sa ilatag sa kalamesa mga empleyado sa opisina nga ini. Arang babae, mapalapit ako sa iya. Good morning, ma'am. I'm looking for Mr. Andres. Are you here for a job interview? Yes. Do you have the requirements with you? Transcript of records, resume, and 2x2 picture? Yes. Here, ma'am. Just fill out this application form and give it to me when you are through. Nakatapos na ako fill up. Ibalik ko na isagin approach ko nga babae ka ina. Excuse me, ma'am. I'm through. Mr. Andres is in his office now. First door to your left. Thank you. Good luck. Thanks. I know you won't be needing much of it. Bawa. Thank you again, Miss Jelly. And you are Emerald. Good morning, sir. Good morning. Please take a seat. Thank you. You graduated with honors. That's impressive. But we require a minimum of one's experience for the position you applied. Yes, sir. I'm aware of that. But I know myself to be highly trainable.
And I am very willing to learn about the job. Do ginatun-an kiniya sang maayong papeles ko. May ginsulat siya sa papel. Okay, look for Jelly. And give this to her. You still have to take an exam this afternoon, which I'm sure you'll pass without difficulty. And after that, you have no final interview. But I can safely say the job is almost yours. Thank you, sir! Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. See? Siling ko na gid sa imo nga okay na eh. Hindi pa gid man Kinahanglan ko pa nga mag-take sa exam. Dali lang. Kay nakahibalo ako nga kayang-kaya mo gid. Anong oras ba lang exam? Kung gusto mo subong, pwede man. Pwede man karon sa alauna? Pwede nga subong na lang. Para nga makapauli ako sang temprano. Pwede. Pero, I doubt nga makapauli ka sang temprano. May nga aman. Once nga makapasar ka sa exam, interviewon ka dayon. Sinang ma-interview sa akon? Si Mr. Borromeo. Kag-abi mo, kung makatupa ka kay Mr. Borromeo, maswerte ka gid sa iya. Nga aman. Tungod gwapo siya. Kag mabuot. Kag anak siya sang tag-iya sang kompanya nga ini. O galing, may sabit na. Ay kababaan sa akon, no? Hindi gid man tadali na. Dalon ko ikaw sa pihak nga room. Hambalon ko si Ivy nga i-supervise kaniya sa imo exam. Dua ka oras man ka natapos ang exam ko ba? Nakabatyak na ako sang gutom. Ang ayo pa, makadto ako sa food center Kay karon pala unang akong interview.
Masayo ako sa pihak, ah. Ay. Sorry, ah. Nasalapay ko ikaw. Wala ko paghungda. Ba, Emerald? Si Randy? Bayaan ko siya. Managilot ako sa mga tao diri. Ma-order lang ako sa pagkaon sa pihak. Salamat. Nakuha ko ng order ko. Emerald, please. Talk to me. Hindi. Kinsunod naman niya ako diri. Ay, hindi ko magsapak sa iya. Mabayad na ako sa counter. Miss? Aring sa ako, no? It's on me. Ano? Ako nini pagkaon. Gani akong mabayad sini. Aring kwarta, miss, oh. Abi na. Ba? Tago ang kwarta mo. Kag pwede bala? Leave me alone. Hinali lang nga nadula ang kagutom ko kaina. Ano abi kay kabwisit sa lalaki nga to eh. Nagpakita pa siya sa akon. Kung sino pang ginalikawan mo, amo pa ang makita mo. Ay, anong oras na bala ini ha? Hala? Manog alas 12 pa lang gali? Ay, temprano pa para nga magbalik ko sa opisina. Anika, nga ba lang ang feeling ko? May nagatulokid sa akon. Malantaw ko abi sa palibot. Hindi. Si Randy. Ari gali siya sa likod ko. Kagduha kalamesa lang ang ulot namon. Ay, nga ba lang ari siya diriyaman? Anong kinabuhat niya sa tuog ini? Ano? Nadulaan ako sang kanang magkaon. Ganin sa drinks na lang nga ining gininom ko. Grabe gito maglahog ang kapalaran. Halos pat yun ko nagkaugalingan ko sa trabaho para lang madula sa kaisipan ko si Emerald. O pag-ari, liwat kagintabo ang amon banas. Si Randy. Wala kita ko maguna-una na makita ay kami diriliwat. Hindi ako mapaka-apekto. Kinahanglan, mafocus ko ya. May interview pa ako nga daan hindi madugay. Dapat, matawag ang kaisipan ko. Ang
tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Distance goodbye. Mga biyan, sundagin din niyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Emerald, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Direksyon, Marnie Mungkal. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints, gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong, bangod ang pag-exercise, kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Tell me what's good in forever without the two and
forever. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Si Jack ang nag-design sa sakayan nga ini? Kagintrabaho niya nga siya lang? Oo. Halos siya lang ang nagtapos ini. Ginpalasay ko siya sang premiero. Apang ginpamatud-an niya nga nagsana ako. Kagkisa nagpanakayon kami nga nagabagyo. Agod lang nga tilawan ko mabakod ini nga sakayan. Kag nakaibalo ka, wala ini malingkang. Nalampuwasan amo na nga mga bagyo. Kag wala kami maano. Abi mo makadala ini sang duha kagatos kagalon sang tubig. May duha ka motor. Kag 45 horsepower. Oh, doon sa nagadali gid siya? Wow! Pablo, tanawa! Tanawa ang mga gamit. Top of the line sonar, depth finders, magnetometers, may radio telephone, radio direction finder, Navtex for offshore weather data, kag LCD screen video plotter. Handom gid ni Jack ka makaangkon sang the best nga gamit. Apang sa din siya magkuha sang kwarta para nga ibakal sa mga ina. Si Daddy ba lang nagastos ini? Ay, Pablo, malayo kayo kung ikumparar ini sa iyadaan nga sakayan. Ang El Diablo. Saan o paging plano ni Jack magkadtuliwat sa Isabela? Ambot lang. Ayhan sa tupang bayaan naton ang Santa Filomena. Ayhan amo na inang ara sa iya kaisipan. Sa tupa, ang kinahanglan ng ugaling, amo ang galastuhon, kag tiyempo. Ang galastuhon? Nakakita siya sang dako nga kwarta? Si Laro ang naghatag sang galastuhon. Sino nga Laro? Batian ko nga lang ko Isa ka lalaki nagapalapit sa amon. Maliwang ini, kag mataas. Ang panapton, moderno. Kag siguro, nagaedad ni siya sang hindi masobra sa 50 anyos. Nagayuhom siya. Kag nagaigbat ang iya bansil sa panampag ng ngipon niya. Senyorita. Ay, naglingin ang ulo ko Wala ko yan maguna-una nga makakita ako din sang isa ka maanyag na senyorita. Hindi sa pagsapaka. Nagdumdum siya nga isa ka ladies man. Ay, ti ako ang tao nga nagaidolo. Kag makaibalo mag-apresyar sang isa ka matahom nga babae. Ay, nalipay ko nga makilala ka, senyorita. Kag mapalaron kami nga may isa ka matahom nga babae ang nagtapak sa amon puluyan. Dako ini sa kinatuhay halin sa El Diablo, pagkadto sa The Mermaid. Mahimo ko pala ikaw nga matagan sang Diyos, senyorita? Hindi na. Salamat. Mabalik na ako sa amon. Madamo pa kami sang hambalan sang akong ginikanan tiyo. Nalipay kami nga makaupod ka sa amon. Kaglabi na gid ako. Nalipay ako nga may duha kami kakaupod nga maanyag nga babae sa amon pagpanakayon. Si Lorraine, isa ka sampaton nga manugsalom. Isa ka treasure hunter, kag isa ka scientist. Abaw, isa ka babae nga madamo sang talento. Huya ako ba? Nakaupod mo sa pagpanakayon si Jack? Pasensya ka na sa iya, ha? Pasensya ka na sa panghambal niya, Lorraine. May kaliwat mo na siya nga Espanyol. Abi mo, isa sa akong pangako, amo nga hatagan sang dedikasyon si Jack. Kakon paano ang mag-abi-abi sang isa ka matawom nga senyorita, pareho sa imo. Mabalik na ako sa balay. Abento! Opdan ko ikaw, Lorraine. Salamat.
Pablo, siling mo. Ginobra ni Jack ang among sakayan pagligat sang tinuig? Oo. Kung may sobra siya nga kwarta kag tinion, ginatrabaho niya ini. Ginahimo niyang design niya para sa sakayan nga ini. Amo gali? Kabay nga, hindi mo pagpakalaino lang ako ni hambal sa imo, Pablo. Apang nagkapati ako, nga hindi maayong maabdan sinitanan. Ang but mo silingod nga liwat naman nga nagpartner si Conrad sa kay Jack? Oo. Kag nagapati ako nga isa ka milagrong aton pagtukib sang Santa Filomena. Kag nagapati ako nga hindi na masulit nga makakita pa kita liwat sang among sakayan. Ay, hasta sa karon, hindi ko malipatan ang akon kanugon kag kalisod sa natabo sa aton. Kag hindi ako maluyag nga matabo at uliwat sa imo. Subong man sa akon mga ginikanan. Hindi ako makasiling nga nalipay ako sa natabo. Nga may matabo nga isa ka malain nga swerte. Malain nga eksperyensya. Apang luyag ni Jack nga maglakat kami liwat. Kag may dako ako nga utang sa iya. Hindi matuod ina, Pablo. Siya ang may utang sa imo. Utang niya sa imo ang kabuhi niya. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Mahimo nga matuod ina. Ang matuod, hungod ko siya nga ginpabayad. Wala ko maluwas ang iya nga amay. Kag wala man ako makahimo sang paagi. Agud nga makabalos man kay Van Dyke. Kag sa mag-abot ang tion nga ato, nagbayad na ako. Wala ko sang kaisog ang buhaton ina. Hindi ka maghambal sina Pablo. Husto ang ginabuhat mo. Sa sunod sang madamo nga tinuig, gintugtan ko nga pas ano ni Jack ang tanan nga trabaho kag pagbasol. Inbayaan ka niya. Ang buhaton niya tani, amo nga mag-upod sa imo. Kag hatagan ka sang parte. Amoy nang ginbuhat niya. Ginsuportahan niya ako. Napilitan siya nga magtrabaho sa trabaho nga ginakaugtan niya. Kaya, ginpagwa ko man, nga ginpabayaan niya ako. Mahimo nga wala siya nagatiner sang masami. Kag hindi ko siya mabasol. Bangod nag-obra siya sa malayo. Kag nagapadala siya sang kwarta nga kinahanglanon ko. Kag nahuyagin ako sa ginbuhat ko. Ay, Pablo, hindi ako makahangop sa imo, ah. Ang katapusan ko nga pagkakita sa imo, nakita kung daw anong kahimtangan mo. Nagbutig ako. Ginpagwa ko nga ginpabayaan niya ako. Kag wala sa sanggin buhat nga maayo para sa akon. Kag siya ang ginpabayan sang tanan nga mga galastuhon sa ospital.
Gusto ko nga magpaminsar ka sang malain para sa iya. Luyag ko nga magkahibalo ang tanan, nga miserable ang akon kabuhi. Kaginbuhat niya ang tanan para sa akon. Bay, ang dapat nga ginbuhat niya, Pablo, amo nga mag-unong sa imo? Kinahanglan nga buhaton niya, ang dapat niya nga buhaton, Lorraine. Bisan pa. Pero ining bag-o nga plano ninyo, para sa akon, makatalagam ini. Kagambalon ko sini si mami kag si daddy, nga hindi na pagpadayunon ang amo nga plano. Kabay nga nahangpan mo ako, Pablo. Hindi ako makabasol sa imo, Lorraine. Kung nagaduha-duha ka nga nagapartner liwat si Jack sa imo ginikanan. Buhata lang mahimo mo. Apang desidido ang mga ginikanan mo, nga mangin kasosyo liwat si Jack. Sorry, gid Pablo. Apang buhaton ko ang tanan para nga magbago ang pamatod nila. Nakahibalo ako kung nga nagpamilit kagid nga magbulig sa akon sa pagpanghugas ang pinggan, Lorraine. No, Daddy. Nagapati ako nga wala ka makakaon sa amos ni kanamit kapanyaga ay. Wala ka magsala, Dad. Iya nilaro ang resipe nga giluto ni mami mo. Inang silaro, pinasahi nga tao. Nagabayluhanay sila sang resipe sang imo iloy. Isa ka minutos naman, nagabaisay sila sang ginatawag nga foreign policy. Kagdugay-dugay naman, nagaistoryahanay naman sila sang parte naman sa hampang nga baseball. Makalilingaw matuod hambalon sila ro, Dad. Madamo siya sa nahibalan. Apang, hindi ako makahangop kung anong iya ginbuhat nga makabulig kay Jack. Nagahangpanday sila nga duha. Madamo sang ginapabuhat si Jack sa iya. Ang panulo ko sa kay laro, amo nga siya ang tawo nga makahibalo magpulos ang oportunidad kung may makita siya. Kag-amo masin ang akon ihambal sa imo, Daddy. Ang Isabela, kuhaon naton siya, Lorraine. Bangod, nagapati ako. Nga dako ang aton mapartidra. Kag ginahulat ko man ang imo nga pag-abot. Ay, Dad, nakahibalo ako kung anong nabatsyagan mo sa matukiba nato ng Santa Filomena. Kag nakahibalo man ako kung nga gusto kang magbalik dito. Apang, hindi ako sigurado kung nakapaminsar ka sang tanang nga detalye, Dad. Kag, basi kung tugalbong ang mahimo nato nga maagong parehas sang natabo sa aton sang una, may 8 ka tuig nang nakaligad. Napinsaran ko na ina sa sulod sang 8 ka tuig, Lorraine. Nakasalapo kita sang maayo kag malain nga swerte. Apang sa kahigayunan nga ini, nagapati ako nga dako ang kahigayunan nga matuman naton ang ginahandom naton nga Isabela. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo!